naton ang bag-ong alkalde sang Silay City, Mayor Judith Galiago. Mayor, good evening. Si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Hello, good evening, Action Marlon. Yes, Mayor, salamat kita. Kabalo kong sako-sako subong ang imo sa nga opisina. Habulan kayo na sa aga, sang udto, tub-tub subong gabi. Pero pasalamat na Mayor, bisan busy ka subong, gintagaan mo sang time ang Action Radio Bacolod. Unahon ko lang, Mayor, kamusta ang transition kagapag turnover, kung turnover or responsibility kayo na dara sa May Silay City? So far, Marlon, okay man ang among nga transition. Pero may ara kami tayo nga ginaano ang actual bala ang inspection na binagid sa mga kwan. Movable bala nga mga item na sa transition. May ginaplastar pa, may ginaplansa pa, pero jutay na malaguro in a mayor, no? Anyway, buwas nga adlaw, Hulyo, una man nga adlaw nga ang mga bag-o nagbulos nga opisyal sa ato sa gobyerno, pihugid nga mangin masako ini sa pagtuman sa ila sa obligasyon. Now sa Silay City, Mayor, ano ang lauman sa mga Silay nun? Sa butan tabi sa imo sa nga first 100 days bilang alkalde. So, sa first 100 days ko yung pag-start bilang mayor, so nga kung subong na sugdan ko lang subong no sa matamat lang no sa mga conventional no ang mga una-una ang sa health no ang sa health ko gina-plaster ko gid subong mo nga ang city health ang mga health centers dapat na may preparado gid nga bulong na in case na may kinahanglan ang tumuluyo ara dayon no makabulig. Ang sa iba naman no gumawa sa mga project naman sa guwa ginapa ko naman kay iba siguro man di makatawag naman ako sa meeting no sa mga department heads para ma-identify gid kundi na mga priority kag mga ongoing nga mga programa sang sang last administration. Kaya mo na tanan subongin natin ang gid nga mapasilidad no ang mga kinahanglan gid sa mga problema sila nun. Okay, now are sa kada pungko sang bag-ong administrasyon, mayara gid sang pagbag-uman sa pila sa ka mga department o division head. Sa imo Mayor, may mga bag-uman nga personalidad ayan nga nagbulos uyat dira sa nagkalain-lain nga posisyon. So para may giman no like sa mga department head, meron giman na mga dutay nga pagbago. Sa mga regular employees, meron man nga dutay nga reshuffling no about sa health no meron man ako nga reshuffling sa mga midwives sa different na mga health centers sa mga barangay. So para do tayo na lang no minimal na lang ang namon nga may mga pagbago. Okay. Kalau kompleto naman Mayor, may ara ka na nga city ad, may ara ka naman nga city legal officer, kag iban pa kalau kompleto naman. So far may rin ako sumugin inclusion ko pa na sa Sanggunian. Ang akong mga mga plano nga city ad no kag mga item given sa Silay. Okay. May ngalan ka na Mayor na pwede ta na mapalayag sa public? O sino na? Tamagin. May ngalan ka na Mayor? May ara ka na ginangadlan dara nga city administrator, city legal officer? Sa subong mo na ako nga gina final pa. Si Yuri Arder. Si Yuri Arder mo na sa graduate ko na sa Saldo. No, wala lang ganina sa baro pero qualified man siya nga mag-city ad. City administrator. Sino ganito liwat Mayor ang complete name niya? Yuri Harder. Okay, Yuri Harder. Okay, sige. Ario, isa Mayor sang kuntani kuntani ginakabig nga dako nga proyekto dira sa May Silay City ining plano nga pagtukod sang new City Hall sa Silay, no? Ano to kung madayon pa ni sa imo sa administration? Sa ako niya nga to sa administration, ang ako nga plano is City College. No, mo na City College sa ako na priority. No, ang City Hall
ako nga plano, ang City Hall, ang daan nga City Hall, improve lang na siya, no? Siguro, napahimo lang siyang improve lang dira 3 or 4 story nga City Hall. No, ang daan nga City Hall, daan lang sige apon, kay bangod nga, lapit lang saya sa Pumuluyo, ilabi na sa City proper. While nga kung dito sa Gua, ang ginaplano nga City Hall, tama na dito yung kalayo sa Pumuluyo sila yun. Okay. Na-mention mong City College, anong plano sa may ara na locate ka mayor nga lugar nga pamtangan sa so ang City College nga plano ko dira is amoy na no ang plano dira nga butangan sang City Hall. Amo na ako nga butangan sang City College. Kaya nastorya ko na ang owner sila nga ano na nga duta, i-conforme man sila no, mas komportable sila sa City College. City College ang ibutang dira. Ari mayor pa magkuto ko gid kay taga sila gid may nabatian siya nga ang plano mo nga dapat dira sa City Hall sa imo sa administration why sang ginatawag nga suplada, why sang suplado? Ako dira nga mga ano no. Ang ako niya mo nang ginaano ko gid panawagan na sa tanan nga mga city employees no nga dapat accommodating discourage ang suplado kung suplada magud nga siyempre kung may magkadudra nga mga suplado kag suplada ang nagatrubang ang mga tao matahap so wala ako niya nga isa gid yata no sa ila na dapat sila kumudaron ang nagakadto sa ila sima mura ako may report gid man ka mayor haw nga nabaton nga may piladar ka ara sa City Hall nga suplada ka suplado gid man na report ka nabaton ka hindi klaro imo tingaw nagano. Yes, may ara gid man ka mayor report ka nabaton haw or reklamo abi nga mo na may mga suplada ka suplado gid man. So pang kadamo na no nabatian ko nasakyan ko gid mismo during sang vice mayor pa ko. Kasi mo nagani na subong nga amoy na nga ako niya implementar diri sa bilog na silay sa mga ahensya sa gobyerno. Yung hindi nagkakadapat nga mag-sinaplado sila ka mag-sinaplada. Yes. Manood na kung may ara sila ang Pumuluyo, amo na ang magabatsado kung apektado. So hindi na namin nga ilabagasan mag-sinaplado kung mag-sinapladasan. Yes. Kantuan ko mayor, ang nagabug o subong sa City Council, ang sila city may pulo ka mga city councilors sa resulta sa nakaligad nga eleksyon, pila gani ka mga konsihal sa imo sa nilinyada mayor ang nagdaog ko nakasulod sa top 10? So asa ko niya sang last election nga wala sang bisan isa ko konsilo na daw, wala na vice mayor. Pero ini sila na tanaw ko man tanan niya siguro mapopirit man tanan. Pero pag taking ceremony ko may ara 4 ka konsilor ang upod sa apon sang pag-taking ceremony ko. Amo na sila ni Councilor Mike Maravilla, Councilor Serpe Lopez, Councilor Max Sabiluna, kag si Councilor Daryl Linulan. So nakita ko muna yung 4 no kada ini siguro ang iba nga na bilin ko na mensionar tiyan mo na nga kung manano sila nga kung para sa Pumuluyo ang mga programa o konflikto ila man suportaran kaya tungod nga ini sila tanan nagpalapili kanita na nagpalapili para mag-serbisyo sa mga Pumuluyo sila inon so muna nga kung way rason nga hindi sila magupod sa mga matawom ng mga programa para sa Pumuluyo. Yes, I don't know kung ang Vice Mayor ninyo subong doon, naka-istoryahan na ka mo, Mayor? Wala pa kami nakakuwang isusubong na kasurang kay do ka dali isang simpo na mong bratag ginita. Ito nagaplano dito nga before kami mag-umpisa sila mag-umpisa sa kasanggunian. May istoryahin kami para nga mambalang namon tanan ang mga maayong mga programa para diri sa siyudad-siyudad. Ari Mayor, ulayhon ko na lang Mayor, ang sila'y PNP may bag-o nga hepe, no? Si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, no? But lang kon nakawanon-wan na kamo siya ni Mayor ni Colonel Daruca.
Sino ni Colonel, no? Colonel Daroca, ang bago nga hepe sa sila PNP. Daroca. Okay. Yes. So, naka-meet na kami niya daw si Kantayo sa Piruay pa kami subong naka-sanawin posible ba si Balang kasi ngayon adlaw maka-meet na kami upod sa mga kapulisan dito sa Sudat sila. Kung maka-istorya ka mo, ano ang imo sa nga marching order sa iya? So, tingako niya ng mga madal sa ila nga siyempre ginaano ko din sa Japon sa ila nga hindi dapat ginila sa buong ang party naman sa about illegal drugs nga ikampanyan gid todo kag subong maantagaan pag gid focus sila ang about sa prison order naton diri sa Sudat ng Silay kaya bangod niya natanaw ko dira nga kung ang prison order ara sa bilog ng Silay siyempre ang mga pumuloy o mataway mga pamisaron kag ang mga investor no maano man ma-encourage so kung maano man madali magsulod diri sa Sudat ng Silay. Sige, Mayor Judith Gallegos ang Silay City. Kabay pa, Mayor. Next time na mga pag-interview naton, kabay pa nga mangin bukas gyapon nimo sa ding linya. Mayor, salamat gid unless mayara ka sang ibilin nga mensahe sa mga Silay non. Salamat gid Dr. Marlon. Thank you gid. Thank you. Salamat, Mayor. Action firing